Sa Good Vibes, La Carlota Drum Beaters, Pinta Flores Festival Dancers, pila lamang ini sa mga patilaw sa Negros Occidental sa paglunsar sang Lakbayanihan Tourism Fair. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sang sano ang ulihi mo lantaw sa Pinta Flores Festival sa San Carlos City. Ukon ang pagpatik-patik sang drums ang La Carlota Drum Beaters. Ang ini nga mga bagay nga ginakahidlawan sang tanan, ang liwatin pa-experience kaina sa paglunsar sang Lakbayanihan Tourism Fair. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagalaom siya nga pinaagi sini, mahaylo na ang mga turista nga magbiyahe na liwat. Event like this naturally will help again bring back our visitors to Negros Occidental. And so we're hoping that things will really get better and that travelers will start coming back to Negros. On the part naman of the provincial government and of course the private stakeholders of tourism, I think we're prepared to receive our visitors. Magluwas sa kapistahan, ginpatilaw man sa mga bisita kag audience ang nanari-sari nga mga delicacies sa kada banwa kag syudad sa probinsya. Ang tourism industry ang isa sa mga tumal nga naapektuhan sa pandemic. Sunod sa kay Cheryl Dicena, Provincial Tourism Officer sa Negros Occidental, 70% nga nagdubo ang tourist arrivals bangod sa pandemic, kag subong na ang tion para maghaylo sa mga turista nga maglagaw liwat sa Negros Occidental. We will do this by engaging in tourism-related activities that ultimately benefit the entire community. The Lakbayanihan Tourism Fair is one such activity. This event promotes local tourism recovery measures while also highlighting investment potentials. Kung na-miss nyo ang mga booths ng tagsa ka mga LGU sa Panaad Park, subong may mga booths man ang tanan ng mga banwa kag syudad sa probinsya sa Ayala Mall's Capital Central. Sa kada booth, makitaan ang ginapabugal ng mga produkto sa kada LGU. Magapadayon ang Tourism Fair tubtub Mayo 29. May mga nakahanda man ng mga programa, kag activity ang kada distrito sa nagkalain-lain ng mga petsa.